Hello kids! Kamusta ka mo? Welcome sa unang simana sa ating pag-eskwela para sa school year 2021-2022. Ako, si Ma'am Jana Marie A. Carandang, isa sa mga manunudlo sa kindergarten sa Sara Central Elementary School. Kag ako man may kaupod ninyo sa sulod sa isa ka tuig para magtiya kag magtudlo sa inyo samtang ari kamo sa kindergarten. Handa na bala kamo sa atong unang leksyon? Kung handa na, tanan, magtindog, kag magsunod sa action song ng ipagatudlo ni Ma'am. Ready na bala ang tanan? Kung ready na, mag-umpisa na kita. Hello, hello, hello. Hello, kamusta? Hello, hello, hello. Ako si Ma'am Jana. La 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 la. Hello, hello, hello. Hello, kamusta? Hello, hello, hello. Ikaw si la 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 la. Hello, hello, hello. Hello, kamusta? Hello, hello, hello. Ako si Ma'am Jana. La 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 la. Hello, hello, hello. Hello, kamusta? Hello, hello, hello. Ikaw si la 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 la. Very good gid mga bata. Tanan kita mag-iya nga mga ngalan ukon pangalan. Katulad ko, ako si Ma'am Jana. Sa liwat, ang akon pangalan si Ma'am Jana. Kamo, mga bata, may mga ngalan man, hindi bala? Tanan sa aton palibot, mga butang man o kung tao, may iyagit yung mga pangalan. Katulad sa, kilala niyo ba na ini? Very good. Ini isa ka lapis. Ini. Very good. Ini isa ka papel. So, tanan sa aton palibot sa liwat, may iyagid ng mga ngalan para hapos naton sila makilala. Kamu mga bata, kabalo-bala kamo sa inyong ngalan? Very good. Ano gani ang inyong pangalan? Sa liwat, ihambal nato ng aton nga pangalan. Umpisahan ni Ma'am. Ang akon ngalan, si Ma'am Jana. Abi ka mo man mga bata? Ang inyong ngalan, si? Very good. Ihambal naton sa isa pa sa matunog kag klaro ang aton mga ngalan. Handa na kamo? Ako si? Very good. Good job gid mga bata. Subong kay nahibaluan na ninyo ang inyong mga pangalan aton iniisulat kag disenyohan para makahimo kita sa name tags. Ang mga materyales nga pwede naton gamiton sa pag-ubra sang aton name tag. Gunting, board paper, yarn, mga krayola, puncher, Elmer's glue, pentel pen, kag mga colored papers. So, umpisahan nato ang pag-ubra sang aton nga name tag paagi sa paggunting sang board paper sa gusto naton nga kadakuon. So, para kay Ma'am, insakto na ini kadako para sa name tag. So, sulatan na ini siya naton sa aton mga ngalan. Masulat si Ma'am sa iyang ngalan gamit ang pentel pen. Matapos isulat ang aton ngalan sa board paper, ready na ini siya ang aton disenyohan. Susubong si Ma'am magamit sa mga krayola. Magamit si Ma'am sa mga nagkalain-lain nga duag
sang Crayola para disenyuhan ang iyang ngalan. Matapos duagan ang aton nga mga ngalan, pwede na naton ini siya nga disenyuhan gamit ang mga stickers o kon mga colored papers. So si Ma'am Subong magamit sa mga ginunting nga colored papers para i-disenyo sa iya nga name tags. Gamit ang glue, aton nga itapik ang mga ginunting nga korte palibot sa ngalan. Matapos disenyuhan ang aton nga name tag, pwede na naton ini siya nga buhuan gamit ang puncher. Pagkatapos, butangan naton sa yarn. So, aring mga bata, amo na ini ang name tag nga ginhimo ni Ma'am. Kamo sa inyo balay, pwede makamukahimo sa inyo nga mga name tags. Subong mga bata, atong pamatian ang duha ka kabataan nga sanday Ana kag Ben, samtang sila nagapakilala sa ilang mga kaugalingon. Ako si Ben. Ako nag-edad sa 5 ka tuig, kag ako isa ka lalaki. Ako naman si Ana. Ako nag-edad sa 5 ka tuig, kag ako isa ka babae. Nabatian bala ninyo mga bata kung paano sila magpakilala sa ilang mga kaugalingon? Ano gani ang una nilang ginhambal? Tama ang ilang mga pangalan nga sanday Ana kag Ben. Ikaduha, ano gani ang ilang ginhambal? Very good ang ilang mga edad. Sila nag-edad sa 5 ka tuig. Kag ang ikatatlo, ginhambal nila ang ilang mga kasarian, babae kag lalaki. So, amo ina mga bata kung paano kita magpakilala sa aton kaugalingon. Ihambal nato ang aton nga pangalan, ang aton nga edad, kag ang aton kasarian. Kamo mga bata, kabalo na bala kamo magpakilala sa inyong mga kaugalingon kaangin ni Ben? Tandaan nga sa pagpakilala sa inyong mga kaugalingon na importante gid nga ihambal ang imong ngalan, edad, kag kasarian. Kaangin ni Ben, sa iya nga pagpakilala, ginhambal niya ang iyang ngalan, edad, kag kasarian. Sa subo, tistingan naton nga ipakilala ang aton mga kaugalingon. Handa na kamo? Ako si kag ako nag-edad sa kag ako isa ka. Very good mga bata. Subong kay kabalo na kita magpakilala sa aton kaugalingon. Kung may ara kamo nga mga gadget kaangin sa cellphone, kuhaon ini kag i-record ang inyong kaugalingon samtang kamo nagapakilala. Pwede ninyo ini i-save o kon i-send kay Ma'am. Madamo
Salamat sa pagpamati mga bata. Kabay pa nga kamo may natunan. Bye-bye!